Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, isang patay, 3 pilason sa aksidente sa Banwasang Isabela. PCG6 ginkompirmar nga naglumpat sa Roro ang 43 anyos nga lalaki nga nasapuan patay. Sa balita nasyonal, kadamuon sa mga Pinoy nga nagbatya gutom, nagnubo. Comelec ginapamyandahan sa Kongreso ang pagsulundan sa nuisance candidacy. Maayong aga Bacolod, mga aga balugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Setyembre 13, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sunod. Good morning, Luat Action Doors. Good morning man sa Action Boy. Kag sa mga ka-action, tama ayong aga. Yes, mga ka-action, today is September 13. 103 days, 103 na lang kadlaw antes ang Pasko. Kag 110 days antes ang bagong tuig. Wow. Lakpak. Naka-blazer? Okay na tugnawan ko dugalain nga ako niya pamatcha. Ay, So si may pangamuyo ang COVID ka. Ano ka lang, actually after lang isang nagpabago tabala. Oo. Amo man ba tiyagan ni Miss Wilma, Miss Nona, do ka sakit ko sa ulo nila. Kaya ako do sa subong sakit gyapon. Hindi ka mugali anad magkadto Kagpati sa ako mga niya, bukid-bukid. kagpati akong likod. Wala pa ako nagamuamo na to. Kapatan pamasahe ka. Gani, pamasahe ko. Ginagamit Siguro, mo ba sa- siling namon, wala man kami kani, maging batsyag sang pagpasagay to, nga nagtabok pa na to sa ano. Ang bala man, siguro, kay sa bukid, nagsaka, tabla, high ang temperature. Ala, grabe ka pala. Analysis na iya. Grabe, analysis. O mo siguro nga, doon, hindi ta nakaya. Kaya sakit-sakit to sa ulo ko sa Sabado. Nagtulog ko to dahil. Subong doon nagbaldik naman. Galit ka? Jesus. Pero carry lang. Sige lang, dason hindi ka mo pabukid para hindi ka mo masakit ulo nyo. Pero kung lagaw, mapamukid-ukid. Okay lang kung lagaw, pero kung... Hindi Hindi kay basi bala hindi man goro. Ano picture pa kami to dani action miles sa kakahuyan. To basi bala Basi may mga kidiw-kidiw bla to. kasi pinatampakan kami to bala nga mga di man goro. Amo lang gid goro. Do na mag-uhan lang goro kay do ka bongga giya ang mailom dan action boy. May ilong mo daan, mo na da istorya bla. Hala, hindi ko lang makamuna. Kung sa likod ko may gaaba. Si may gaaba, di ba? May makita ka mo na mga action, si may gaaba sa likod. Nantawa. Masakit gid eh. Pa-picture ka be sa mga pa-picture ka bla tapos tanaw mo kasi may abas na subong. So may gaamo na gud. Kaya sakit ng likod mo. Mapamasahe ta karon na para maano ta. Timing na. Hindi boss ka kay para nga pagka Thursday kundi pahuway ka. So guntahon ko gid asta. Oo, para pahuway. Sige. Nami man nga mga suggestions. Good morning na sa aton nga mga ka-action dira sa naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Kag sa tanan dira nga mga drivers naton, mga aga gid sa inyo. No? Kita mo sa mga action doors ang galibot nga mga nang bag-o nga mga jeepney. At yo kita ko wala pa ko kasakay. Oo. Nga man. Do ka namin do namian ko magwan. Ano na bag-o pa gid na or amo na siya? Kadamo sa mga bag-o. Amo nung basta do pila na nakabilog di mo sa Bacolod, Oo, no? di pila man lang ko diferensya daan sa plite. Do 2 ka pesos. Oo, 2 or 3. Di ko dito ka na sa aircon tuod, no? No. Basta wala lang sa may baho tiil nga makasakay. Ay mo na nga. Siyempre puog.
Kung na mo, antes masakat, chiko na ng TL. Chiko ng TL. Simutan na isang doktor. May konduktor raw? May konduktor. Ah, okay. Kaya basi ito lang iba, di magbayad. May konduktor, oo. bongga. Pero pala kadla, maabot na sa nga I-tap card na lang, no? Top card na doon lang. ka pareho sa beep cards, no? Sa Manila. Bala sa MRT na. Bala kag MRT. Top card ka na lang. Abutan mo pagtawag Tapos na sila. pa-load ka lang na mo. Oo, Okay mapaload pa na ka siya lang. kay di hustle, action boy. Pa-load ka lang, tapos i-tap mo lang ni mo nga, no? Dason may ara na siya nga, I don't know, kung makuha nila, nga let's say, ko mga layo, bla nga mga ruta, let's say, Central Market, Punta Taytay, may mga ara yung makurto ka lang lain ng plite mo, di ba? Hasta ka lang istangob. MRT, gidi. Hasta ka lang ibistangob, mo lang itap mo daya eh. mo, So, maka muna sa duwa na itap mo. Tap in, tap out ka. Bongga. Muna na sa ambot ko na, nung na kay sa mga kuan na iya mga sagad na sa digital transformation. Transformation. Kara. Sama sagad. Hindi ka pa nablakadaya. Oo, ito syempre. Hindi ka nakadaya mga muna. Unless hindi ka mag-tap. Oo, At sige. Sa aton dira nga mga nagmonitor sa Facebook, Marcy Romino Sunyo, morning sa imo classmate. Atia Kim Riman, kag Dennis Richard Timor Roma, good morning. Kag kay amigo naton Juan Bol Gallo, morning man. Standby na sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:05. Sa detalye na sang mga balita lokal. Isa ang patay, samtang 3 naman ang pilason sa aksidente nga nagluntad sa National Highway nga sakop sa Barangay Gintubhan sa Banwa sang Isabela. Pasado las 6 ang takna kagabi, Septyembre 12. Ang napatay ang kilala kay Eduardo Malabon, 66 anyos, kag residente man sa among lugar. Sunod kay Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police ng Isabela PNP, naalang-alang sa nagasugata nga salakyan ang truck nga ginamaneho ni Ernel Tirol, legal sa Pangidaron. Sunod kay Balinario, kargado sang tubo ang truck nga ginamaneho ni Tirol, kag padulong na kuntani sa Central. Patay on the spot si Malabon, samtang pilaso naman ang duha kay ban pa nga nagatambay lang sa kilid sang dalan. Kaging kilala nga sinay Ariel Malabon, 27 anyos, kag ang 15 anyos nga menor de edad nga babae. Nakaangkon man sang minor nga pilas ang helper sa truck nga si Dan Pluhinog, 19 anyos. Sa karon preso naman sa custodial facility sang Isabela PNP ang driver sa amo nga truck. Ginkumpirma ni Commander Johnson Benjamin, Operation Officers ang Philippine Coast Guard Western Visayas nga jump on board o kung naglumpat mismo sa TriStar roll-on roll-off vessel ang 43 anyos nga si Enriquito Magua Jr. mga alas 3:55 sang hapon sang Sabado, Setyembre 10, 2022 nga sakop sang vicinity waters sang Bredco Port, mga 3.1 nautical mile ang kalayon gikan sa Bredco Port sa syudad sang Bacolod. Suno kaya Benjamin pag-abot sang Roro sa Bredco Port, gintinguan nga i-revive sang rescuer kag amiti ang biktima apang ginbawian ini sang kabuhi. Padayag pa ni Benjamin na istorya sini ang ana live-in partner sang biktima sa nagligad niya Domingong adlaw. Sa diin suno sa live-in partner sang biktima bulagay na ang maini kag madugay na nga wala sang komunikasyon kag may duha sila ka kabataan. Dugang pa ni Benjamin wala man sang nahambal ang asawa o kung na-mentionan ang asawa kung mayara sang problema ang biktima. Patay man ang isa ka tapasero matapos ginhatok-hatok labo sang kaupod sini nga tapasero sa Purok Ipil-Ipil, Barangay Kalapi, Banwa sang Hinigaran. Pasado las 11 ang takna sang gabi sang Septyembre 11. Ang biktima gikilala kay Alex Estrada, legal sang Pangidaron kag residente sang Purok Ipil-Ipil sa amuman nga Banwa, samtang ang suspetsado ginkilala kay Russell de la Peña, 27 anyos kag residente sa Banwa sang Hinubaan. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Naserato Sabando, ang hepe sang Hinigaran PNP, nagakatulog sa kubo o kung sa payag si Estrada sa ginsulod ni De La Peña, kag isa pa kawala makilala nga persona kag ginlabo sa maramo nga beses.
Nagwa sa investigasyon sang hinigaran PNP nga antes pa natamo ang krimen, ginakigan Estrada si De La Peña bangod nga masami ini nagamaoy ilabi na kun makainom. Mahimo na akig si De La Peña kay Estrada rason kung nga iya ginplano ang ini nga pagpanglabo. Pahayag ni Sabando, liwat nagbalik sa barangay Kalapi ang investigador sa hinigaran PNP para sa mas madalong investigasyon kung makilala ang isa pa kasuspetsado sa pagpatay kay Estrada. Sa karon preso na si De La Peña sa custodial facility sa hinigaran PNP kag natalana naman nga pasakaan sang kaso nga murder. Pilason ang isa ka soltero matapos ging kastigo kag ginbuno sang mag-asawa sa Sitio Malubog, Barangay Kabadyangan, Siyudad sang Sipalay, pasado las 8 sang gabi sang Setyembre 11. Ang biktima ang ginikilala kay Rico Batis, 42 anyos, samtang mag-asawa nga sospetsado naman ang Sanday Marlene Malabago, legal ang edad, kag Crispin Malabago, legal man ang edad, kag parehong residente sang Sitio Malubog, Barangay Kabadyangan sa amo nga syudad. Sunod kay Police Lieutenant Colonel James Latayon, hepe sang Sipalay City Police Station, upod sa ilimnan ang biktima kag ang mga sospetsado sang gulpi na lang nga nagwa ang isyo may angot sa ilagin awayan 5 ka tuig nang nakaligad. Dugang panilatayon, una na nga nag-inaway si Crispin Malabago kag ang biktima nga si Batis. Nakita naman ni Marlene ang natabo nga ginamo rason kung nga agin kuha sina isa ka ice pick kag among gingamit sa pagbuno kay Batis. Pilas sa ulo, itsura kag likod ang naangko ni Batis nga karon ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital diri sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag naman ni Police Major Junji Liba, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office, nga tingoon sini nga mabutangan kag makompleto ang mga signages nga kinahanglan sundon sa mga drivers angon sa pagmaneho kag lakat sa trapiko. Panayag ni Liba, importante nga may mag-obserbar gid ang mga drivers ang mga signages. Pananglitan sang no left turn kag no U-turn agud balikawan ang mga disgrasya kag malain nga mga insidente sa dalanon sa syudad sa Bacolod. Dugang pa ni Liba nga gina-review man subong sang bitaw ang mga area sa syudad nga may no jaywalking apang wala ginaobserbar sang publiko. Ginpahayag naman sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo nga istrikto nga ipatuman ang pagsuksok sa face mask sa sulod sang Camp Alfredo Montelibano sa Barangay Estefania, Siyudad sang Bacolod, subong man sa mga local police units. Sunod kay Police Lieutenant Judeces Catalogo, ang spokesperson sang Nocpo, bilang pagsunod sa mandato sang National Organization sang Kapulisan, istrikto nga ipatuman ang pagsuksok sang face mask. Dugang pa ni Catalogo, wala ini nagakahulugan nga wala ginasunod sang kapulisan ang mando ni Governor Eugenio Jose Lacson, bangod luyag lamang nila ipakita nga sa sulod sa campus ng kapulisan nagapabili ng health and safety protocols. Nagapahanumduman ang Nocpo sa publiko nga sa pagsulod sa mga police stations, labi na sa tion nga may transaksyon, hindi pagkalipatan nga magsuksok sang face mask. Maga-adjust naman ang Nocpo sa bago nga mando ay papanawag ni Governor Bong Lacson may angot sa pagsuksok sang face mask. Sunod kay Police Lieutenant Judeces Catalogo, spokesperson sang Nocpo, ginanunsyonahan ni Nocpo Deputy Provincial Director for Administration Police Lieutenant Colonel Wilfredo Abordo sa gitpatagan nga regular Monday flag raising ceremony sang kapulisan ang panibago nga mando sang gobernador kay nagpasaling nga ipatuman ang kaundan sang executive order. Paatag ni Catalogo sa piyak nga direkta nga nagasunod sa mando sang national government ang PNP, ang tanan nga local ordinances kag executive orders ang ginarespeto kag nasunod sang local police units. Bangod man sini i-align sang Nocpo ang implementation plan sa pagsuksok sang face mask sa Executive Order number 22-45 Series of 2022 nga permado ni Lacson. Duwa pa ni Catalogo, optional ang pagsuksok sang face mask sa open o kon outdoor spaces, abang istrikto ipatuman ang pagsuksok sini sa mga indoor venues. Arestado ang top 4 drugs watch list sang Cabancalan City Police Station sa bypass operation sa Hacienda Carmen, Barangay Daan, Banwa, Siyudad sang Cabancalan, pasado las 9 sang aga, Setyembre 11. Ang nadakpan ang ginkilala kay Edgardo Ocampo, 39 anyos, kay residente man sa Hacienda Carmen, Barangay Daan, Banwa sa among syudad. Sunod kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief of Police sang Cabancalan City Police Station, si Ocampo ang sadtom nag-surrender na sa Oplantokha nga programa sang PNP
Apang sang ulihin at tukiban niya liwat siya nagbalik sa pagbaligya sang illegal nga droga. Nakompiskar kay Ocampo ang siyam ka sachet sang ginasuspetsohan shabu nga naginabulubanta nagabugat sang 2 ka gramo ka nagabilis sang 13,600 pesos, mga drug paraphernalia 500 pesos nga buy bust money kag 400 pesos nga kwartang ginapatihan binta sa pagbaligya sang illegal nga droga. Dugang pa ni Melgarejo ginapreso man sadto si Ocampo matapos ginreklamo sa iyang asawa sa pagpamahog kag pagpanakit. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Kadamuon sa mga Pinoy nga nagbatya gutom, nagnubo. Samtang COMELEC, ginapaamindahan sa Kongreso ang pagsulundan sa nuisance candidacy. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib lang. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Mga agaliwat, mga kaaksyon, dira sa kay Miss Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona, kag si Ma'am Van Mayo. Uy, ara naman siya sa party bus, Action Doors, no? Ara naman siya sa party bus. Si Ma'am Van? Yes. Ay, wow. After Sana all the works, and lang na work hard kuno to play hard, man. Sige. Enjoy, Ma'am Van, Enjoy lang da sa party bus. Sana all may party bus. Sa kay Stella Maricelis, may agaman sa imo, kag kay Ma'am Luisa Luing Melos. Good morning, man. Dira kay Melchor Melos, may aga. Kag kay Chay Indring. Oy, kumusta ka na dira, Chay Indring? Good morning. Ano to, nalipat ka? Ano to man? Nakibot.
Kinanglan, guro i-refresh. Nga, kuno la man di, ho. Sa imo, wala man? May ara lang, prosta lang ko kay Ma'am Van Mayo. Si Elvira Hilogo. Good morning man sa imo. Kag kay Ray Flores Baryoga, mayong aga man dira sa may Estefania na siya subong, no? Yes, oo. Pero Good taga morning DSB na gina dira sa siya. imo. Ara na, nagwa na kayo. Nagwa na. Sige, very good. Nagwa na siya. Si Mr. Teresa Linahakayaw, Action Boy, watching man. Good morning sa imo. Morning sa imo, Maritiray. Yes, Miss Jinky Dialagdon. Good morning, Miss Jinx. Dira sa may Phoenix, Arizona. Mayang aga lang dira sa imo. Of course, ang inapatamya si Mr. Arthur Jeff Villasor. Morning. Sakay sa pamilya niya, kay Mama Lulet, Papa Jonia Dialagdon, kay Karina Villaflor. Si Karina nagbata? Wala ako kabalo. Hindi siya, hindi siya. Lain guro, basilain niya. Araman Action Boy, nabasa mo nakikina si Arina Jaru. Pero, good morning sa imo. Bago na, di ba? Araman si Franklin Panagiton. Good morning man. Rosemary Valuis. Good morning ko no sa pare niya nga si Urais ni. Kag pare Rexon sa Barangay Tinungan, Isabela. Okay. Amo na da siya. Okay. Sa mga ang iba niya taga-Tinungan comments, daw, wala may ga-appear, aga. no? Wala ga-appear, Si oo. Sir Roberto Gallo, man gani Action Boy. Good morning lang sa inyo. Kay Madam Alma Alvarez Gallo. And the RG Boys. And the RG Boys. Good morning. Ano ganito? Ano ganitong line of kanya? Ang clothing, ano to? Clothing line? Finding Reason. Finding Reason. Sige. Kag morning madira sa aton tanan nga mga vendors kag mga customers of course na mga nagapaninda aga pabla sa matindahan naton. Maayong aga dira sa Barangay Sumag sa Sumag Public Market. Tanaw ko lang nga tindahan sila ko no mga October ma-open na. I don't know no, tanaw ko do lang alang pa sa October ah. Sa October 30. Balik, hindi lang ko galing TNG man ko engineer mo. Sige 75% naman ko no. Siling ni Cap Carmona. Actually, kita ko man ang orange na ako. May combination white. Okay. Hindi ko daw hindi ko kuha na. Hindi ko makakuha ng October matapos na siya. Sa kita ko lang ubra bla. Halikit hindi man ta engineer yan mo. Galing man. Muna nga. Newscaster kaya. Newscaster ko ya. Si ako na. Ang engineer Bana lang na ya. Oo. Bana lang ya. Sige. Kaga, dulong ko nun ni Karina ang sundol kay empanada. Si Lingko, gid si Action Boy. Ay, hindi na. Wala, guro nagbata si Karina. Kaya madulong pa sa ganito. Sang sundol ka Masilain- empanada ho. Masilain to ya. Unay mo, basta si Karina. Tiyago. Di mo na na-discover. Yaman. Si ako lang. Kasi si Christine. Lapan guro Si Christine Minyas Villalobos. Ay, pagora. Alang-alang man si Ating. Tsaka. Wow, thank you, Miss Jinx. May pasundol na naman si Miss Jinx kag empanada. Kag dira sa Libertad Public Market, morning dira sa inyo sa mga vendors manaton dira. Kag sa Burgos Public Market, maayong aga dira sa inyo. Yes. Sa mga drivers naton, good morning. Kag kay sino gani ang aton Coast Guard gani? Commander, si Mercurio, sino to? Sino? Si Mercurio. Ito lang kayo pa-interview. Yung biragin siya ni Action Zil kagabi sa post ni Action Zil. Uy, sino ning kontra yo man? Te pagbasa ko, ting comment ko, sila ko birahabla sa programa kung birahabla sa programa mo kung alas 2 2 ang ngayon. Tawon ta kung di siya mampawan. Yala ko ni siya, hindi siya magpa-interview. Ano siya man? Gani. Nakakuha kita ganiya sang details. Siya kay former, di sa Sa Region 6 pa. Oo, nga si... Kay Benamin. Oo. Ato ya, anytime to basta available lang si Action Boy. Tamaran siya butang tabi action doors, kung di kaya magpa-interview, inablang butang tabi mga gale warning. Kung may mga gale warning, kung di way biyahe, sino pa mangkuton, tas na kayo daw Coast Guard man ato, ginapamangkutan kula biyahe. Kasi yung kabaligya, taguro sa ilang atuba. Alang-alang man ang kabaligya, sang dulce, sang tiyanggi, mo da pamangkuton namon. Hindi mo siya pa-interview, abot na tabo na siya yaman. Tani kung tamaran kasi ng obra mo, hindi ka lang dayain, no? Ito ka sa mga assignment, bilang nga daw wala ito yung interview si mo. Kaya malukad, draga ko informasyon ng media si mo, di ba? Sige. Happy birthday, anay, kay Ihada ko na Kashmir Coloso. Ay, birthday gili ni Ihada, boy, man bag-um na naghambal, abi si kumari ko. Ay. Happy birthday, Landa, kay Ihada mo. Happy birthday da, no? Kay Kashmir Coloso.
O standby na kita sa mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagnubo ang kadamuon sang pamilya nga Pinoy nga nagabatsyag sang gutom sa ikaduhang awahin sang tuig 2022. Base sa reports sang social weather stations, halin sa anay 3.1 milyones ang first quarter sang 2022, nag 2.9 milyones na lamang ka mga Pinoy ang nakabatsyag sang ginatawag involuntary hunger o kung wala makakaon bisan isa lang ka best sa isa kadlaw sa nakaligad nga bulan. Ang hunger rate sang bulan sang Hunyo tuig 2022 ang mayara 0.6 kapuntos nga manubo sa 12.2% o kunyara sa 3.1 milyones ka pamilya sang Abril tuig 2022. Kag 11.8% milyones naman sang Disyembre tuig 2021. Kung klase naman sa pagkaon nga ilang ginakaon ng paghambalaan, ginpahayag man sa survey nga 34% ang nagsiling nga food poor sila. 40% ang borderline food poor, kag 26% ang not food poor. Naibaluan nga ang survey ang ginapasakupan sang 1,500 ka adults, kag ginpatigayon paagi sa face-to-face interviews. Ginapamyandahan sa karon ni Commission on Elections sa COMELEC Chairperson George Garcia sa Kongreso ang Rules of Procedures batok sa nuisance candidates nga plano makakuha sang posisyon sa gobyerno. Nagwa ang pangabay ni Garcia matapos ang ruling sa Supreme Court nga nagpahayag nga hindi nagakaigo nga basehan ang hindi popular kag hindi miyembro sa political party ago dideklarar ang nagapapili nga isa ka nuisance candidate. Nagapati man si Garcia nga panahon na para sa Kongresong i-update ang definition sang isa ka nuisance candidate. Ginapangabay sang Department of Transportation ang publiko nga padayuno na pagsuksok sang face mask sa sulod sa mga pampubliko nga salakyan sa piyak sang plano sang gobyerno nga pagpaganhagan sa paggamit sini sa mga maligwa nga lugar. Optional ang paggamit sang face mask sa outdoors ginaprubahan verbally ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. apang ginaulat sa publiko ang executive order. Sa statement niya ipagawa ni Transportation Secretary Jaime Bautista, nagapahayag nga nagapabor siya sa paggamit sang face mask samtang yara sa sulod sang PUVs. Iyaman ginapagabay ang publiko nga padayunon ang pag-obserbar sa mga health kag safety protocols.
Ginabayon sang tatlo ka mga mamalidha sang Act CIS party list ang suporta sa iban pa nga upod sa Kongreso para sa madasig nga pagpasa sang hagna para sa bulanan nga cash assistance sa mapigado nga persons with disabilities o kon PWD sa pungsod. Suno kay Act CIS Congressman Ed Vic Yap, kung madamo ang magasuporta sa siling nga hagna, mas mapadali ang pagpasar sa plenaryo. Tuyo sang House Bill No. 1754 o kon ang monthly subsidy for indigent persons with disability nga tagan sa 1,000 ka pesos nga bulanan nga ayuda ang pigado nga PWD sa pungsod. Para naman kay Act CIS sa kan Congressman Jocelyn Tulfo, binggit Congressman Eric Yap kag Congressman Ralph Tulfo sa Quezon City 2nd District ang nagpangako nga pagasuportahan ang amo nga hagna. Ginpahayag naman ni Senator Sani Angara nga umpisahan ang hearing sa Development Budget Coordination Committee para sa 2023 National Budget karon nga adlaw September 13. Suno kay Angara, ang plano nga matapos ang tanan nga mga hearing sa tunga-tunga sa masunod nga bulan sa Oktubre. Duha man ni Angara, ang plenary debates naman ang ginapaabot nga matapos sa tunga-tunga sa Nobyembre para makalusot ang budget bill kag mapirmahan na ini ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. antes magabot ang adlaw sang Pasko. Pahayag pa ni Go, gusto nila nga mapabakod pa ang sektor kag sistema pang ikaayong lawas, samtang suportahan gihapon ang mga sektor nga naapektuhan sobra sang pandemya. May mga programa man nga ginaplano para sa magagmay nga negosyo. Sumuman ang pagpabaskog sang trainings kag skills programs para sa mga kabataan nga mangin rason para inisla ang makaobra. Ginpahayag ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. nga hindi kinahanglan sa organisasyon nga pahugon ang mga kriminal. Sa press conference, ginpahayag ni Azurin nga ginhatagan sa importansya sang PNP ang kabuhi sang tawo kag ila posisyon paagi sa mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ipasiguro ang safety sang publiko. Sunod pa kay Azurin, kung may matabo nga krimen ang PNP magapatigayon sa investigasyon, mapasaka sang kaso kay papreso ang nakahimo sang sala. Una na ang ginpahayag ni Senator Bato de la Rosa nga mga kriminal wala na nahadlok sa kapulisan kag mas agresibo pa sa paghimo sang krimen. Ginhimo sang senador ang statement o kon pahayag kasunod sang report sa insidente sang kidnapping. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Happy birthday lang liwat no sa akon ihada to be Kashmir Coloso. Oo, Kashmir Coloso. Happy birthday! Happy birthday, ihada, Kashmir. Standby na mag-action sa action report, second portion of action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Bubod gapon sa inyong news team. Action Dorel Cabato. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!